Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Bukas balita. Una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 30, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag babatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa patay, isa nadakpan sa 5 ka preso nga nagkapalagyo sa NODJ. Comelec Bacolod all set na sa mall voter registration. Sa mga nagapaunang balita national, 4 ka rehiyon sa Pilipinas gin-classify bilang COVID-19 high-risk areas. Paghangop, ginapangabay sang DOH para sa mga health workers nga napaslawan iduso ang syringe plunger. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:03. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
Sa tiyon sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansay anong nakalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:10 kagkaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Isa patay, isa nadakpan sa 5 ka mga preso nga nagpalagyo kahapon sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Syudad Sambago. Ay napatay gin kilala sa kay Marvin Celeste kag nadakpan naman si Daniel Tamuna. Samtang nagapadayon ng manhunt operation batok sa tatlo nga wala pa nadakpan nga mosaday Danilo Celeste, Francisco Ipugon kag Alejandro Montoya. Gin-confirmar ni Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP 6 spokesman Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio ang report kasunod sa nagluntad nga shootout kay nasag aga sa Barangay Blumentritt sa Banwa sa Morsha. Sunod naman kay Jail Superintendent Priscil Arevalo, nakabaton sila sa impormasyon nga ang mga nagpalagyo, nagapanglakaton kag nagapangagaw pas sang pagkaon kag cellphone sa sakada sa Shanda Veles sa nasambit ka barangay kag Banwa. Rason nga gilayon gin-operate sang otoridad paagiman sa gintingob nga puwersa sang BJMP, Morsha PNP kag First Negros Occidental Mobile Force Company. We have already one
to recapture the escapists and still ongoing pa ang aton nga manhunt operations sa mga nabilin nga tatlo pa. Ang kumpirmasyon ni BJMP6 spokesman Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Dohilio. Temporaryo nga gindesignar bilang officer in charge o kuno OIC sa Negros Occidental Provincial Agriculture's Office si Dina Hinsola. Sunod kay Governor Bong Lacson sa Hinsola ang magapangalagad umpisa Hulyo 1 matapos ang pagretiro sa serbisyo ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino. Sunod pa kay Lacson, iyan na nasugilanon ang isa ka persona nga ginarekomendar agod permanente nga magabulos sa mga posisyon. Si Hinsola ang may kapina sa 30 katuig nga empleyado sa Office of the Provincial Agriculture kag subong nagaserbe bilang Senior Agriculturist. Nobyembre tuig 2015, siya ang gintilala bilang una nga empleyado sa gobyerno provincial sa Negros Occidental nga nagbaton sa Presidential Lingkod Bayan Award nga mong pinakamataas nga national honors nga ginahatag sa Civil Service Commission sa mga outstanding public officials and employees. Sa iban pa nga balita lokal, all set na ang COMELEC Bacolod sa mall voter registration sa City Mall Mandalagan sa maabot nga Hulyo 3. Ini ang ikaduhang mall nga padulungan sa COMELEC Bacolod sa registration kag magabalik sila sa SM Bacolod sa Hulyo 9 tubtob 10. Ginaabi-abi naman sa COMELEC Bacolod ang 400 ka mga individual sa mall registration nga ginalakipan sa 300 ka walk-in applicants kag isa kagatos para sa mga online appointment kag ang mga ginahatagan sa prioridad. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Catherina Trino Canya, hindi pa sila makadugang sa schedule sa mall registration bangod masako ang ilatatapan sa Election Registration Board o kon ERB hearing o kon ang pag-aproba sa mga nagarehistro humalin Abril 30 tubtob Hunyo 30. Samtang, ginpahayag ni Kanya, hindi madayon ang ilang satellite registration sa Barangay Alangilan bangod naka-record ang barangay sa COVID-19 cases. Ginatun-an ni Bacolod Councilor Carl Lopez ang paghimo sa proposed ordinance nga nag-regulate sa operasyon sa mga tourism establishment nga magdirekta nga impact sa palibot. Personal nga gininspeksyon ni Lopez ang chair ng Committee on Environment ang area sa Sumag River kung sa diin may ginareklamo nga development sa lugar. Suno kay Lopez, iya nakitaan ang pinaka mga bayulasyon sa lugar nga iya ilakip sa iyang report sa sangguniang panlungsod. Madumduman ginhatagan ang konsehal sang special designation sing SP upod ang kapulisan kag nagkalain-lain nga hensya o kung nagkalain-lain nga hensya sang gobyerno para ipatuman ang mga mando kaangay sang cease and desist order batok sa development sa Sumag River. Sunod kay Lopez, gintuman sang developer nga si Engineer Andres Taculod ang ginpapanaog nga CDO, tuhay naman sa nagwa nga litrato sa social media nga nagapadayon ang operasyon. Apang sunod kay Lopez sa 7 ka mga lease ni Taculod, mayara sang 3 ka mga establishmento sa lugar, ang mayara sang mayor's permit kag nagapadayon naman ang proseso sa iban pa. I inspected the area yesterday myself and I saw some violations na sorry ako naman to ang one of the operate ng wala business permit and then si Taculod also accompanied around the area. There are many suggestions I need to make and also maybe even an ordinance to regulate. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Carl Lopez. Una sa balita, una sa aksyon. Ugali ang pag-inom sa kadadlaw sang Santon Plus Gold. May isang kapiningan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22 kakaroon sa ritanya sa ngaton mga nagapanguna nga balita national. Gin-classify sang Department of Health nga high-risk areas ang Region 6, 8, 11 kag 12 bangod sang ilang mataas nga average daily attack rate sa kunador kag hospital bed occupancy. Suno kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Aletea de Guzman, ang apat ka rehiyon nagka-record sa adar nga mas mataas sa 7 ka kaso sa kada 1,200,000 ka populasyon. Sa Region 11, yara sa 71.43% ang hospital beds ang okupado kag 86.22% sa ICU beds ang nausar tubtub Hunyo 28. Mataas man ang ICU utilization rate sa Region 6 nga may 83.17% kag sa Region 12 may 74.29%. Samtang yara sa safe zone ang hospital kag ICU bed occupancy rate sa Region 8 apang gin-classify nga high risk area bangod sa mataas nga ador. Nangabay sa paghangop ang Department of Health para sa mga health workers matapos nadugangan ang mga videos nga nagalapta online may kang tanan sa improper COVID-19 vaccination. Una diri nadugangan sang duha ka videos ay naglaptang ginapakita nga napaslawan ang health workers nga maduso ang syringe plunger samtang naga-inject sang bakuna pareho sang insidente nga natabo sa Makati City. Suno sa DOH, may ihibalo na ang ahensya angot man sa mga bag-o nga video kag angot na sa mga natungdan nga local authorities. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, padayon ginabantayan kag ginausisa ang mga report sa mga individual nga wala nakakuha sang dose sang bakuna. Ginpanga naman sa Department of Interior and Local Government o kon DILG ang mga local government units nga maghalong sa mga tawo nga nagatanyag sa bulig para makabenepisyo sa 13 billion development fund kabaylo sang pabor, komisyon o kunbayad. Gina-issue ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang pandam matapos mabaton ang reports halin sa regional kag field offices may kang tanan sa mga swindlers nga nagapakilala nga may angot sa government support fund financial assistance to local government units kag panugya ni Anyo sa mga LGU nga hindi magtransaksyon sa anuman nga fixer, scammer o kung third-party entity kag magdirekta sa regional offices sang Department of Budget and Management sa pag-apply. Ginanunsyo sang Social Security System o kun SSS ang bag-o nga features sang ilang mobile application nga nagahatag sang kahigayunan sa mga miyembro sini agud mabalaan ang contribution updates kag maka-apply sang salary loans.
Ginpahayag ni SSS President kag Chief Executive Officer Aurora Ignacio ang bago nga features sa idalom sang SSS mobile app version 4.0 ay naga-introduce kung paano mapahapos ang pagproseso kag presentasyon sa mga miyembro. Ang bago nga features nagalakip sang redesigned dashboard nga nagatukod pa sa mga naka-enroll nga miyembro nga makausisa sang ila kontribusyon, maka-apply kag maka-check sa status ng ila salary loans, maka-view sang benefit claims kag contribution payment services. Ginapakilala man sa nga application ang branch locator feature. Sa diin ang mga users pwede nga maka-search sa pinakamalapit nga sanga sang SSS kag maka-link sa Google Maps kag Petal Maps. Una sa balita, una sa aksyon. Kaginyogin pamatian ang kabugusan nga detalye sa nga mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 30 tuig 2021. Sa riwatang inyo balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,